maing aga. Na-explicar mo naman to kay Action Brian gabi, pero ang latest subong ginambal ni Councilor Archie, siling niya, kwa doso ini kuno sa council nga imbestigahan na kay daw, why mo kuno ginsunod ang internal rules? Ano abing internal rules nga way ko ginsunod? Mamangkutaman siya abdi. Oo. You ask Attorney Baribar kung ano nga internal rules nga wala ko ginsunod. Mhm. Balik siyang pamangkot yan. Okay. Mas Okay. mayo siguro, Sir Art. Why man na iyak, ready, may Councilor John, kung imbestigahan ka na nila kung anong tabo na no? Yes, anytime. Nalo ka, Sir Art, amoy ni. Kung kapamati si Attorney Archie Baribar, una bes, gin pasulod ina namon. Ako na siyang resolution, kag gin-refer ina sa committee ni Al Victor Espino. Okay? Ways and Means. Because maybe nakita man nila nga this resolution involves taxation, local tax. Partibla ning pagpanukot sang imposisyon sang pagpanukot sang Seneko Okay. sang local tax. Now kung mo nga out of the room ang aton chairman sang Committee on Ways and Means, it was referred it was referred by the floor leader, Attorney Inoy Novero, to the Committee on Finance, Cindy Rojas. And Cindy Rojas, as chairman, gin-refer yan na balik sa author as proponent of the said resolution. Kag gin-aprobahan ina sa nga sang tanan-tanan. Ano man niya ang iyada ya? Anong gadgad ya daya? Kay wala man na iya gin-refer siya nga committee ba? You see? Now, but in the advent nga gusto siya wants to be a part sang sini nga public hearing. Ang tanan-tanan bala, Sir Art, nga membro sang sangguniang panglungsod, imbitado man. You see? Imbitado man. So ano ang gadgad ya? Pamangkutabi siya kung anong internal rules. Kung ang ginabasihan niya ang internal rules lang. Hindi, iskan pa, this concerns public interest. It has been 1 month already. Isa na kabulan ang nagligad. Nga wala pa nila din sabat ang ini nga pamangkot. Nakita ko lang sa press release nila, but it created more questions than answers. So all the more reasons nga dapat patawag sila kag ipatawag ang public hearing. Okay. So anong direksyon niya siling ko pamangkuta siya, be? Sige, pangkutong ko na Para siya. mabalaan ka. Oo. Yes, sir. Yes, Sir Art. Anyway, pero ano ba tabo sini kay Amuni? Why man dayon? Anong next mo nga plan? Ang next nga plan ni public hearing, privilege speech ko siya. Okay. Amo nang una ko gid ngayon on. Ikaduha, now, balo ka, Sir Art, ang management yan is willing to, balo ka din padala nila sang kahapon man nga dilaw sang aga. Okay? Because the public hearing will be on March 8, 1:30 p.m. So, giningagaw nila padala explanation nila, but the management is willing to submit themselves sa public hearing to explain ang ilang sabat sa amon. You see? So nga ano yung gadgad ya, kay willing man lang ang management to explain. Nagpadalaan naman, I do not know. Why ko kabalo kung ano gid yang gadgad ya. No. Na gin-impose ya ang iyang admittedly, ginsilingon niya man nga, ginpauntat niya siguro na, pati nagsiling siya nga, why ko no nag-agi sa internal rules. Or, kuwan niya, ang iyab lang ang weight niya sa sangguniang panglungsod, ginintrahan niya naman ang sangguniang panglungsod secretary putting weight, no? Is arrogance. Amo na siguro kung nga aging kansila kag I don't know what is the reason of Atty. Piquere. Pero ini tanan-tanan banwa sabton ni gid ni sa aton. Kay tungod nga ang tawo nagahulat nga mabalaan kung ano gid bala nga ang nagasalalaka ang kuryente diri sa syudad sa Bacolod, ano ining local tax among others. Sige, anyway, dalang ko anay ulaton ko ni kag bantayan ko ng privilege speech mo on Friday. Salamat kay Councilor.
in-move nila not this Friday kay maabot si Lenny. Ah, No? They will be out. All of them will be out. This Sangguniang Panglungsod. So they scheduled it for next week, Wednesday. next na lang. Yes, at the early onset, pabala siya, pamangkuton mo siya, anong internal rules na ton? Ibalik siyang pamangkot yan. Aha. Basahan niya liwat na ton, ang Ah. internal rules. Okay, sige. Para at least may Oh, yes. tindihan sa tao man kay kun sa uli magkonsihal si ki Action Nilmar Badira, may tindihan niya man bla. Sige, internal rules, sir, ginaliwat-liwat na nila yan. Ah, Every time, so ginasulat na nila, the majority rewrites the internal rules mm, in their favor usually. mm, Kabalo ka naman, ang pamangkot lang sa subong internal rules, assuming ah, abi tagain mo, pamangkotol mo siya kung anong internal rules ang ginsupak ni Konsyal Gamboa. Ibalik Okay. siya ang pamangkot yan. sige. Balikan na siya. Okay. Salamat gid Councilor sa imo sining nga time. Salamat gid, Sir Art. Madamo nga salamat kag mayong aga. Kami alam ko, monitor sila bla, ti amo lang ang aton malamo. Now,